vaccination program sang lokal nga panguluhan batok COVID-19 ang nagapadayon kag 35.56% na sang target population sang syudad ang fully vaccinated. Wala untat ang vaccination rollout sa syudad sang Iloilo. Mas madamo nga mga Ilonggo ang naengganyo nga magpabakuna sang COVID-19 vaccine bangod sang bastante nga supply. Sa record sang Iloilo City Government, 35.56% na sang target population sa syudad ang fully vaccinated. Kag kahapon, Setyembre 15, base sa listahan sang syudad, duga nga 7,732 ka mga individual ang nabakunahan kontra COVID-19. Para sa 31 anyos nga si Denny Cesar Morales, isa ka nurse, epektibo ang COVID-19 vaccine nga nagahatag proteksyon batok sa malala nga halit sang COVID-19 virus. Getting vaccinated will protect you from COVID-19 related hospitalizations and deaths. It also protect you sa mga palibot mo. Pariya sa imong mga pamilya, sa imong mga friends, kay sa adlaw-adlaw naton ginatubang. Bilang isa ka frontline health worker, nakita man ni Dennis nga tuman ka importante ang COVID-19 vaccine sa siningation sang pandemya, ilabi na sa syudad sang Iloilo nga nagapabilin sa gihapon sa high-risk level ang health utilization rate. Ang COVID-19 vaccine, tama ini ka-importante. As far more people become vaccinated, the chance that new variants will arise decreases. Bangod sa epektibo nga vaccination rollout sang lokal nga panguluhan, naka-record man ang Iloilo City Epidemiology and Surveillance Unit sang pagnubo sa mortality rate o kun numero sa mga napatay bangod sang COVID-19 virus. Sa bulan sang Mayo sini nga tuig, 40 ka mga individual ang napatay bangod sa COVID-19 virus, kag 93 naman sa bulan sang Hunyo. Sa bulan sang Hulyo nagnubo ang numero sa 69 kag 60 naman sa bulan sang Agosto. Humalin sang Setyembre 1 tubtub 11, naka-record naman ang sesu sang 21 ka mga individual nga napatay bangod sa virus. Ini nagapatiman lamang suno sa ahensya nga epektibo ang pagpabakuna sang COVID-19 vaccine. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Duha ka mga Ilonggo artist ginpasidunggan sa 2021 Metro Bank Art and Design Excellence Award. Yara sa Dubai ang OFW interior designer nga si Crispo Mantiquilla. Apang dako ang kalipay sini nga bisan malayo nakabaton siya sang special citation gikan sa Metro Bank Art and Design Excellence Awards. Sa masobra 700 nga nagpasa sang mga entry, ang iya nga obra maestra ang isa sa mga nakakuha sang atensyon sang mga hurado. Ginpakigbahin sini ang iya nang iniinspirasyon sa pag-ubra sang painting nga gintiguluhan base sa isa ka Bible verse gikan sa Lucas kapitulo 21 bersikulo 11. Una ma'am, nabatyagan ko dako gid nga kalipay. Bilang isa nga ka-Ilonggo, proud ko naging Ilonggo. Tungod sa talent ko, napakita ko ang akong konsepto, kag-idea sa hindi lang sa Pilipinas kundi sa bilog na kalibutan. Akong nga asawa kag bata ko, amo na silang naging strength ko tungod sa pagpursige para maabot ang mga handom ko sa kabuhi. Included man na ma'am ang inspirasyon ko mga tao nga palibot nga mga mayo na ko, mga friends ko, kag mga fellow artist ko man. Dungog man para kay Tyron Espinosa, 30 anyos, nga siya ang nakabaton sang special citation sa sculpture category. Tema sang iya obra, amo ang importansya sang mental health kag kung paano malikawan ang tuman nga pagkasubo kag depresyon. Ang akon nga nabatsagan, una malitayon tungod sa award na. Kadua, grateful ako sa inhatag nila nga pasidungog. Ang kadalagan nga hindi lang para sa akon kundi para sa aton tanan. Nakabibinging katahimikan ang tigulo sang masterpiece sang Ilonggo artist nga si Tyron. Handom niya nga magserbe kung tani nga inspirasyon para sa iba ng iya obra maestra nga human sa kahoy. Nagpasalamat sanday Tyron kag Crispo sa mga Ilonggo nga nagbulig sa likod sang ila kadalagan.
Nakawagid pagpasalamat ko sa mga tao nga nag-support ka na ako, nga nagsalig. Sabi nagkit sa pamilya ko, mga amigo ko. Una, nagpasalamat ako sa mga nagbulig sa akon, nagpati sang amon nga obra, kag labi kag labaw sa tanan. Nagpasalamat ito sa Panginoong Dios. Kay balaan ko ang kadalagan nga ini siya gid ang naghatag gani sa iya gid ang tanan nga kapurihan. Si Crispo kag Tyron ang nakabaton sang 100,000 nga cash prize kag tropeo gikan sa Metrobank Foundation Incorporated kag lifetime membership. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.